kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 13, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Pagnubo sang alert level status sa Bacolod, ginapaabot. Bitaw, nagabay sang napulo ka pulis sa personnel. Sa mga nagapanguna nga balita national, Senator Bongo magpapili presidente. Samtang honoraria sang poll workers sa 2022 nga eleksyon, ginpanubuan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Dr. Pinoy, Squalin Capsule, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:13, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginapaabot ni EOC Executive Director ang nga maganubo ang alert level status sa Bacolod umpisa sa Nobyembre 16 sa adlaw sang Martes. Suno kaya ang na-delay lamang ang pagpasa sa nagakaigo nga datos sa National IATF. Rason kun nga wala sadto maaktuhan ang apelasyon nga ginpadala sang alkalde. Dugang pani ang magluwas sa madinalagon nga vaccination drive sa syudad sa Bacolod, dako man ang ginubo sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa sulod na sang duha ka semana. Sa nahibaluan nga base sa ginpagwa nga classification sa NIATF, ang syudad ang ginpaidalom sa alert level 4 status tubtub sa Nobyembre 15. I am very confident. Kada ko sang gin-drop some cases now compared to the previous 2 weeks. Actually, medyo delayed ang data, delayed dyan data sang nagalabot sa NIATF. Ang ginbasihan na nila is 4 weeks ago. Pag yun, no, ang pag-evaluate nila sa 2 weeks ago. Samtang kumpiyansa si EOC Executive Director ang nga malabot sang syudad ang target nga herd immunity angot sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination drive. Suno kay ang base sa ila datos tinalikdan nga adlaw, nagalabot na sa 87.99% nga mga bakulod nun ang nagpabakuna o kon 373,969 ka mga individual. Dugang paniang 42% sa mga numero ang fully vaccinated o kung masobra sa 178,000 ka mga individual. Samtang yara naman sa 45% o kung masobra sa 195,000 ka mga individual ang nabakunahan sa first dose. Sunod pa kay ang mas magataas pa ini o kung mas magataas pa ini nga numero bangod wala pa malakip sa mga data ang resulta sang ilagin patigayon nga vaccination drive subong nga semana.
Sa nahibaluan nga ang syudad sa Bacolod, mayara sang projected population nga 600,000 sa diin 424,992 diri ang kwalipikado nga mag-avail sang COVID-19 vaccine. Samtang ginpasiguro man ni EOC Executive Director Ang nga mayara sang bastante nga mga vaccinators ang syudad angkod sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination drive. Suro kay Ang, magluwas sa mga medicine kag nursing student gikan sa pila ka mga bulutuan sa Bacolod, ilaman gina-utilize ang pila ka mga medical staff nga sadto naga-duty sa mga ginpasirang nga mga isolation kag quarantine facilities. Dugang paniang sa 19 ka mga pasilidad nga gingamit sang syudad, 8 na lamang ang naga-operate kasunod sa natabo nga pagnubo sa kaso sang COVID-19. Ini nga mga vaccinators suno pa kay Ang amo ang gintugyanan sang EOC para sa pagbakuna sa mga pumuluyo sa mga purok ilabi na sa dalagko nga mga barangay. Nagpangabay ang Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw sang napulo ka pulis sa Bacolod City Police Office. Suro ka Bitaw Head Major Ruel Kulanag, nagatutok na siya sa karon sa Bitaw bangod may iba na nga liderato ang Traffic Management Unit kon TMU umpisa nagligid nga semana. Dugang panikulanag ang pulis nga ginapangabay ang mag-assist sa Bitaw sa tion nga magpatuman sa mga pulisa sa dalanon. Ginpahayag ni Kulanag ila pa ipadala sa Lunes nga adlaw ang komunikasyon nga aprobado na sang sangguniang panlungsod ang pangabay kay Bacolod PNP Director Colonel Thomas Joseph Martir. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:18. Amligan kag proteksyon na ng lawas pag isa paginom sa kadadlaw sang Santon Plus Gold. May sangkap. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila Mayong gabi sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Sa kay Ma'am Jacqueline Marino, good evening. O si Sir Felipe Alonsagay, good evening dira sa imo, sir. Sa kay Yusef Lim, good evening. Monitor lang kami diri from Barangay Masaling. Sa dinig ng Barangay Masaling man. Basta diri lang natin si Negros. Okay, happy weekend. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi. Sa kay Leslie Harmy Navales, good evening man. Elvera Gilogo, good evening, watching live from Firmville, Barangay Pahanukoy. Thank you so much. Sige. Sa kay Sir Martin Aliling, good evening man. Si Ma'am Thurs Vergara Sancho, good evening. Sa kay Atia Kim Meriman, naga-monitor dira sa may Banwa sang Morsha. Si Sir Dennis Nuestro, duga-chill ning iya ginsend sa akon. Feeling ko naga-chill gina sa subong. Sige, salamat gid Sir Eddie Laos, good evening man. Ngayong gabi ko no sa iyang Mother Earth na kay Nanay Sabel nga naga-monitor man dere sa Victoria City. Sige, thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor. Padala lang kamo dira sa inyong mga messages kay ako nang ina nga pagabasahon na. God bless sa aton nga mga ka-action and halong-halong gid kita tanan. Salamat.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Life Extension Vitamin D3 ang regular nga pag-supplement sa
Una sa aksyon! Kagkaroon salita na sa aton mga nagapanguna nga balita national. Nag-file na sa iya Certificate of Candidacy o kon COC sa pagpapili bilang presidente sa Mayo 2022 nga eleksyon si Senator Bongo. Ang senador ginupdan ni Presidente Rodrigo Duterte sa pag-file sa iya COC sa Commission on Elections sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan o kon PDDS. Ang political party nga ginapangunahan ni senatorial aspirant Greco Beljeca. Si Go ang una nag-withdraw sa iya kandidatura para sa pagpapili bilang vice presidente sa idalom sang PDP Laban faction nga ginapangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Samtang ginanunsyo ng mga Presidential Communications Secretary Martin Andanar mag-file si Presidente Rodrigo Duterte sang iya COC sa Lunas nga adlaw agud nga magpapili sa pagka-vice presidente. Sa dugang nga balita nasyonal, magpapili bilang presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kag Pagkatan City ang una nag-file sang Certificate of Candidacy kon COC sa idalom sang naka-CMD nga si Laili Uy. Suno sa Commission on Elections, ang abogado sang presidential daughter nga si Attorney Reynold Monsagak ang nag-file sang COC duha ka adlaw antes ang deadline sa institution. Una diri nagwa ang report nga magpapili sa national nga posisyon si Mayor Sara matapos nag-withdraw sa liwat kun tani nga pagpapili bilang alkalde sa syudad sang Davao kag nag-resign man sa iya regional party nga hugpong ng pagbabago. Gin-confirmar naman ni Senator Ronald De La Rosa ang opisyal sini nga pag-withdraw sa iya Certificate of Candidacy sa pagpapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Sa Facebook page post sang senador, nagpasalamat ini sa iyang supporters nga nag-upod sa iya sa sulod sang isa ka bulan kag 5 ka adlaw sa handumman nga maging presidente sa Pilipinas. Nasaad man sa post ni De La Rosa ang pagkato sini sa Comelec office subong nga adlaw agud mag-withdraw sang COC bilang pagsunod sa desisyon sang iya partido. Sa usan nga balita national, ginpanubuan sa Commission on Elections o kun COMELEC ang honorarya nga una ginaaprobahan para sa teaching kag non-teaching personnel nga magasabi bilang poll workers sa 2022 nga eleksyon. Base sa COMELEC Resolution number 10737 nga ginpromulgate sa Nobyembre 10 sa tuig 2021, ang persona nga nagpartisipar sa election-related service ang makabaton sang honorarya nga 7,000 pesos para sa chairperson sang electoral board, 6,000 pesos naman para sa miyembro sang electoral board, 5,000 pesos para sa DepEd supervisor official, 3,000 pesos para sa support staff, kag 3,000 pesos man para sa medical personnel. Ang remuneration rates mas manubo ikumparar sa rates kag ginaprobahan sang poll body sa bulan sang Hunyo. Sa ginaprobahan sang Hunyo, batunon kung tanay isang chairperson sang electoral board ang 9,000 pesos. 8,000 pesos naman para sa miyembro sang electoral board, 7,000 pesos para sa DepEd supervisor official, kag 5,000 pesos para sa support staff. Madumduman, ginpanubo sa 26.497 bilyones pesos ang ginduso nga 42 bilyones pesos nga pondo para sa COMELEC. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 3 sa tuig 2021. Sa liwatan nyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Casting Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.